kon pierde, dito nagdugang ang luya kag kakapos ang lawas mo no? Kapiyar ka mos na. Ambot na batyagan asang mga watcher sang kandidato nga napierde. Amo gina ang life Sa mga nagdalaog nga mga kandidato, pagpatak sang Hulyo 1, inyo na tsimpo nga magtrabaho. Subong pa lang tunan nyo na ang mga kinanglanon, ang dapat nyo, kag-unahon nyo, ipatuman sa tagsa ninyo sini ka mga syudad, sa tagsa ninyo sini ka mga banwa, sa tagsa ninyo sini ka mga probinsya. Ikatad nyo na nga daan, sipad-siparon nyo na nga daan, kung ano ang mas maayo, unahon, ulo-ulihi lang anay ang do hindi giniportante kag kinanglanon. Amo nang pangabay naton sa mga kandidato nga mga nagdalaog. Unahon nyo gid ang para sa tawo, hindi ang para sa inyo nga mga nagbulig sa kampanya. Ang importante tanawon tanay kung paano ta mapauswag, kung paano ta alibantar ang sitwasyon sa aton sinisyudad, sa aton banwa, sa aton probinsya. Ang inyo palatuturan action report after audition. Mga pangalagad na karon nga hapon sa kinandan updan kita sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Sa pagdulong naman sa pinakaulihing nga mga balita, labas nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo dinabatian sa ato sini nga pagpangalagad. Ini nga palatuntunan manging katimbang manaton ang aton sini nga patrol 1. Ang aton sini nga Nabara Patrol. Ginpakondisyon na unay nga aton sini nga patrol 2. Si Crosswind Patrol ginpakondisyon amo nanay si Nabara Patrol amo ang nagapangalagad karon nga hapon. Sakay sa Nabara Patrol ang duha ka mga papang. Wow, nagtimbang gid sila kung sa mga basketball teamwork. Duha ka mga papang ang aton manging kaupod karon nga hapon sa pagpangalagad. Minus ni Action Jan Diaz o ni Action Del Salazar nga on vacation. Ba, may nagabulo bakasyon. Sa mga bulos temporaryo sa trono ni Action Del, si Action Papang Alvin Graba. Opo dya pagkita isa ka papang ang piloto, Action Papang Nixon Tahong. Opda magita sa ato sini nga mga technical partner karon nga hapon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Diri sa technical side sa Studio A. Opod naton si Broadcast Engineer Birthday Boy, Action Henry S. Pulgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Nagatamyaw lang sa happy birthday karong adlaw sa kay Action Henry S. Pulgar, ang bilog nga kapamilya sang Action Radyo Bacolod. Sa iyang birthday karon nga adlaw. Dito naman sa transmitter control tower sa Balagay Tulog, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyong sinalagad ang kurma sa siling nga palatuturan action report after edition. Sabado nga presentation ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ko sa nabilini sa kaoras nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Hoy manaya-naya, subong ang lakas sa panahon mabulubugnaw ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bago lang nakatapos sa ulan-ulan sa pila ka mga banwa kag syudad. Ang galom do arigid gahalin sa
bukid sa tuluting plano pa, subong doari naman sa southern parts ng Negros. Ang baybayon ta do nagamat-amat man gulugalom. At least bisan paano nabulubog nawa ng aton nga makauturan. Bisan paano na bunyagan ang mga nagakaging nga duta. Kag bisan paano nabasa ang mga nagakaging man nga mga duta nga ara sa aton sinitag sa ka mga tanom. At least sa mga tanom sa aton nga mga kauturan na bulubunyagan kadali sang ulan, although nga hindi man siya bulubaskoga. Ang mga yabo kadalanon kahit papano nabasa kag wala na sang yabok. Ay, puwerte. Amo gina ang life. That's life. Ikabay pangara ka mo sa maayo nga pagkahimtang. Sabado subong ti weekdays. Relax ang aton mga kauturan. Ang mga nag-oobra sa aton ahensya sa gobyerno. Nakapahuway-huway kati pagka-Lunes. Balik naman sila mong kamusta ka mo? Kamusta ang mga nagkalapierde? Abi bisan paano amat-amaton taga mag-move on. Amo gina ang politika ba matsa ko sa inyo do bagwano ng mus politika. Mo gina ang politika katulad sang panahor, may daog may pierde. Kung ano man ang diskarte sang kontra, agin pierde ka na. Amo nang dapat mo pagaligban kaglantawon nga napirdi ka sang imo kontra. Ako nang kontra mo ganit tanawon hindi giman gani bakod mo. Tinga napirdi ka sa anong aspeto di ka napirdi. Amo nang dapat tunan sa mga nagkalapirdi subong sa politika. Ma-move on na ta. Ang mga bag-o ng pulungko nga mga opisyal, updan ta na lang 3 ka tuig, dasig ba lang na? Tagaan ta sila bitsansa. Lantawon tang ilang performance. Kung ang performance nila sulit man ayhan sa ila pagpungko sa sulod sang 3 ka tuig. Himulsuhan ta kag himul bulanta. Lantawon ta. Ang mga pasalig nila to sang tsimpo kampanya ay doon ko dapat inan sang mga butante ta. Lantawon tana. Kalimtan tana yang pamulitika tapos na eleksyon Kuda agrabyado ang isa kag isa after 3 years pwede pa man kamo kabalik. Dasig na ng 3 ka tuig Tedra kadaan patinan nyo na kung anong mga nahimo nila sa 3 nila ka tuig pagpungko. Sa first 100 days kapag pungko, bala may biura, may solusyon, may aksyon, muna bla, lantawon tana. Hindi lang tanay mangin judgmental sa parehasta. Dapat lantawon ta ang pagpungko. Ya, hindi man sa robot kapag pungko ya, ang tanan nga mga pinanghambal ya, matapos siya kag maubos siya. Tagaan ta sila ligwa kag chimpo nga maka-perform lantawon ta performance nila Hindi lang ta mangin judgmental parehas ta kay kalaway na. Sa kaso ni incoming Presidenta Bongbong Marcos ba kadamo gisang mga patotsada kontra sa iya. Ang pakamalaot kag ang bombardiyo ara sa incoming President Bongbong Marcos i-accept nyo na lang nga perdi ka mo ano pa nato na kay amo ng resulta sang binutuhay move on na ta ang mga kandidato nga sadtogin pili nyo kag isuportahan nyo kay na pierde may ano pa man katuig dasig lang na.
Hindi lang tayo mag-una sa ano pa da nga mga sitwasyon kag kung ano pa da paranawan nyo sa bago magapungkong administrasyon. Dapat mangin positibo ta sa anuman nga mga plano nila. Isa sa mga plano ni Bongbong Marcos nga dapat inagis ang tanan nga daw nga halos ang tanan nagayambi kag kuriit nga ambal pala ni Bongbong Marcos nga tingwao niya nga mabalik sa 20 pesos ang kilo sang bugas. Bao kadamo gisa nagyamid, kadamo gisa nagkumod, kadamo gisa nagreact. Ay mali mo ba si Batuman ni Bongbong Marcos? Siling sa mga kritiko ni Marcos niya, wala na, why na yatupa, layo na stigi, ay basi pa man lang. Kung matuman ni Bongbong Marcos na sila makabenepisyo, kita. Ang tanan nga handom ka, ang tanan mo nga ginapanumdom kung nara ka na sa posisyon, kung kaluyan opdan sa maayo nga panahon, matuman man na ay. Way kuno sang imposible sa tao kung kung sa Tagalog pala nagapangarap, nagapangarap. Ang gusto niya labuton, kag kung ginatingwaan niya, way sang imposible na, di ba? So muna siling ko pala, hindi lang kita mangin judgmental sa parehas ta. Kaya kalaway na, sili ka mga, Bongbong Marcos, pungko presidente, wala na. Pigado na gid ang pungsod Pilipinas. Iya na lang taranda nga mga kaberks ay ibutang niya sa gabinete, normal lang na. Ari man inyo nga daw, matya ko dumani mag-umanta sa inyo man. Sa tsimpo sa una sa mga naglalabay nga presidente, mo muna gyapon. Muna siling ko bala, bisan sino ang presidente nga aton ibutang sa pungsod sang Pilipinas, believe me, amo man tadyapin. Amo man tagyapon. Maningwa kita sang aton kagalingon. Hindi tayo magsalig sa gobyerno. Muna siling ko lang ang bisan sino pa presidente ang ipapungko tadi. Why sa presidente nga makabayad sang utang sang pungsod sang Pilipinas, wala sa presidente nga hindi mangutang. Believe me. Di mo matagyapon. Damo na presidente nga nagalagi di nagisuportahan nyo sang una ti amo man kamugyapon, amo man tadyapon, amo man tadyapin, di ba? Oh, move on na ta. Di tara pag-ipadala ang buo ta, tapos na. May sunod pa man amo na sa nila nga weather lang. Kabalo ko ti daw mangin matay ka mo sa inyo nga kandidato, tiyanon nyo na kay perdi. Siling ka mo nga ti, gindiyaan bimo. Part niya sang pamulitika, strategiya na mga style, mga strategiya na nga napierde ang kontra, kaya mo nang style yaho, that's life. Muna yung politika. Matsa ko sinyo doon manibag-o kamus politika. Matsa ko sinyo doon bago ano lang kamus politika. Mo ginaya. Mo kay ang resulta, amo na. Gabi nga maglain buot nyo. Kaya mo ng resulta. Amo, manajapin. Ano mga balita kabantayan yung dugay report gikan sa ato Cinema Patrol Unit Reporters. Ang mga update kabalita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalo na karon ni aksyon papang Alvin Graba. Ang balita naton gikan sa New Government Center
Aprobal sang DepEd National kinanglanon para sa pagpatigayon sang face-to-face graduation ceremony sa elementarya suno sa kay City Councilor Attorney Rinicito Inoy Novero. Muna subong ang ginahandaan sang aton nga mga kwan, sang aton nga mga private kag public school, ang face-to-face classes na. Ikabay pa nga mangin tayo yun na. Pisar nga ti, may bago naman nga variant nga sang COVID-19 nga daw nagahana naman siya nga magaratsada ka magarangkada. Amo pa nasubong ang ginamonitor ka ginabantayan sa aton siling nga Department of Health. Sa national ti PhilHealth ginpasiguro nga magakadto sa hospitalization kag ginpasangkad nga benepisyo ang dugang nga kontribusyon sa mga miyembro. Siguruhan nyo muna silimbla nga amo na gid kwarta daw mabudayan pa kami magkuha. Oh. Amo na gid kwarta probaw daw sa kabudlay pa kwaon. Ang rollback sa presyo sang gatong saligan kuno sa masunod pa nga semana. Baw. Pila? Sobra 2 pesos ang buhin subong. Sa dinak ke sa kwan? Sa diesel o kung sa gasolina. Sentimos ang buhin man sa diesel. Ay, kanami turn. Sakaan tag 5 kag 3 pesos. Perdi pagyapon. Listo pa. Rollback naman kuno sa semana. Pero piso lang kaga sinintimos. Ay, Diyos ko. DOH nagpahayag nga temprano pa agod konfirmahon nga may local transmission na sang BA 0.2.12.1. Ay, tanan-tanan nga. Napura ni point ni. Daway ni ka solbaran kag daw. Way na kauntatan ang sa COVID-19 ta. Ay, oo. 77 million population target bakunahan sa katapusan nga bulan sang Hunyo. Muna mga dulod-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Sino ni si Oynimre Amap? Gining budlay ko sa kung ginasuli-suli blangalan ka do gasuli-suli man ang pagbasa ta. Ginarambol ang ngalan no. Mas kasabod na ko budlay ng basahon blaw. Pag nataod-taod mo na. Totoro Marta Mayo ara na wa. Sila ni Manjo Arniho. Oh. Kabay pa nga mangin mayo ang daragan sang kwan. Sang sitwasyon sang pungsod sang Pilipinas sa bag-o karon nga administrasyon Marcos kag Sara Duterte. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Check tanay si Papang Action Albing Graba. Baloon tanay sitwasyon sang Bacolod na. Sa paglibot-libot, yaw po kay Papang Nixon Tahom. Kung sige pa ulan, sige pa tulot-taliti, damo pagalom sa aton sinikalangitan. Kamusta ang trapiko, Action Albin? Sa mga dalanon diri sa Bacolod, din nga mga lugar ang daw tawhay kag medyo magutok-utok kamo ni oras. Action Albin, Papang Albin, mayong hapon? Pang! Mayong hapon, Pang! Yes, Pang! Birahay na, Pang! Was-wason tadi, Pang! Kay ang duha ka pa, Pang! Aktibo naman, Pang! Mo gani, aktibo na gani. Oh, gani man. Anyway, ang sitwasyon tagan Laragway sa pila ka mga dalanon karon sa syudad sa Bacolod. Masyado katawhay kung maagi ikaw sa dalan sa Burgos. Pero kung gawin ka naman aksyon Eric sa may sa Mansilingan nga ginaagyan karon sa patrol
medyo may pagka-yellow pero manageable man kay damo sang mga salakyan going man sa area sang mansilingan aksyon na Eric. Pang? Yes, sir. Guway ka mo ang mansilingan, gina-check nyo ng report? Yes, gina-check na namon ang validity sang Information. Yes, action Eric, no? Responder karon ang Sige. patrol Okay, sige. sa sunog. Diri man sa area sang May fire Mansilingan. call sa barangay Mansilingan, gina-check nyo na subong? Yes, action na Eric. Sige, sige. Going kami to sa Okay. area. In fact, ari na kami diri dambi sa may City Heights action na Eric. Kay nilabihan namon kagina ang area sa Lopez Haina. Okay. Yellow man action na Eric, especially Lopez Haina at Gonzaga. Medyo may pagkatutok ka jutay. But in general, kagina, kaya naka-istorya kami kagina kay Sir Dennis Perma. Okay. No? Sang bitaw sa diin aksyon na Eric naka-experience man sang yellow ang pila ka mga lugar sa syudad sang Bacolod, particular ang north kung going ka sa north portion. Okay. Pero may mga lugar man na mga major roads naton kay considering nga nag-aamat-amat naman pagbuwa ang iban nga mga empleyado kalabanan kay especially kung nag-aopera bala kung Sabado aksyon na Eric. Empleyado na sa mga pribado, yan, mga kalanaan, mga baliligyaan. Yes, aksyon na Eric, no? Amo na, that is why man so for problema sa dalanon in case kung sa ibang nga mga roads aksyon na Eric, particular sa dalan sa Lacson going south, sunod diri kay Sir Dennis Perma, green ang tawag nila. Puting ganun passable gidya katama aksyon na Eric. No? And they, of course, diri naman sa area, sa Mansilingan road nga ginalabihan subong. Okay. Labay kami sa may area na, no? Sa may Rosario Heights. Sa may paggutok jutay, bangod man sa damo man nga mga salakyan pa halin east going west nga direksyon, meaning halin ka Mansilingan going ko sa area sa Libertad aksyon na Eric. Amo ni ang damo man yung mga salakyan, may mga truck man, especially ng mga wing van bala, nagalabay man sa area, while ang amo niya posisyon karon ni Papang Nixon, going kami sa may Mansilingan nga sunod man sang salakyan na damo man nga amat-amat naman pauli, no? Sa ila sining sa may somewhere sa may area sa Mansilingan. Sa may Pure Gold, sa may Diria, Dampi, sa may dalan sang Bakyas aksyon na Eric Pangkabakyas. Damo man gali diya. Din ang report ka na ba ito, yung may ara fire call, anong lugar sa Mansilingan? Barangay Mansilingan, Atubang Barangay Hall aksyon na Eric. Barangay Hall sa Mansilingan, Tubang lang? Atubang, yes, aksyon na Eric. Medyo layo pa ka mo sa Barangay Hall? Ari na kami sa may Victoria Heights, lapit na. Okay, sige, sustain na kami. Yes, sa pagdalagan mo, dara nga area, way ka sa may nakitaan nga daw asoda, nga damol, itong puti na, no? Way man aksyon na Eric, no? Way man kita so far sa may nakitaan pa, pero... Siningon nga basin under control na gurong kalayo, guro yes, isa pa na aksyon na Eric, pero residential house ni siya. Gani? Amo na ang ginasundan namon. Kung sa may nakitaan nga daw nagatimbuok, nga aso, puti, man ako nitong but siningon, hindi kason, basi kung napalong na bala sa mga firemen na tonda. Kabay pa aksyon na Eric, pagod hindi na maglaptas sa iban nga mga kabalayan, magkambal kita yatubang mismo sang sining Barangay Hall Malaksyon Eric, dako na mga balayda mo. Gani? Sa may tubang sang Barangay Hall. Layo ka pa? Layo ka pa? Lapit na kami aksyon Eric, kung gati kita medyo naka-experience kita subong nga medyo pagkagutok jutay. No? Ang ginasilib mo nga gutok na ang pasulod o kung pagwa? Pasulod pala sa aksyon na Eric. Pasulod, among gutok? Oo. At ito na guro sa sunod na sa unhan dahi? Action Eric. Ano suling mo? Pagkanto sa Mansilingan, medyo guro gutok jutay. Oo. Nagsunod na kami diriya sa isa man ka para mahapos sa aton makalusot aksyon na Eric. Gani. Sunod na kami sa ambulansya. Ang urban nila, sang
Kasunod? DRRMO aksyon na Gasunod ka mo sa ambulance? Oo. Ambulance ang kami kinasundan nyo? para sige. Ang ambulance kinasundan nyo na? Dito na pa kadto sa nasunugan? Dito ni pa kato sa nasunugan aksyon na Eric. Oo. Oo. Kita na naton diri aksyon na. Sino nag-serbato man? Si Papang Dixon para makalusot man kami. Ay, gali. Oo, kay gawangwang siya, Oo. masunod man kami kay may mga sugata man. Kita taman aksyon na Eric, no? Ang aso na, kita na naton. Aso na? makita Aron ang aso, nakita mo na. Yes, may aso na diri. Sa aton sini nga Facebook live aksyon na Eric. Sige. Kita naman, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Medyo damo lang aso aksyon na Eric. Granting medyo na amat-amat naman ang ang si Roman si Riman na diri dugay-dugay maka panaog mong kita diri action Eric kay medyo lapit na kita sa barangay hall Oo. Pero na ako ng patrol? way pa sunod pa lang kami sa ambulansya. Okay. Oo, sa urban bala. Oo. Oo. Sa Piakta pa. Ara na. Ara na? Action na Eric. Ara na Nakita aso? na nato ng mga ang bumbero. Oo. Sining tinion. Okay. Basi try na ito manaog. Ginapangita. Pagid action na Eric. Bisan nung galibot mong gani ang bumbero. Apang sundan na ito bumbero pang. Ako naman wala pa matutulan sa bumbiro itong nasunugan ng balay. Oo. Ari na. Kitaon naman na action na Eric. Sunod naman kami sa bumbero. Hapos naman na napakita ko. Kaya na makita mo ng aso eh. Oo. Gani man. Nagtalang pa ang bumbiro. Aso, tiga sunod man ang bumbero. Nagtalang pa ang bumbiro? Oo, nagtalang man guro kay damo likoon aksyon na Eric. Damo? Damo man likoon de. Kuon? Tapos ang Lilikoon? mga streets ba, pwede ka makaliko, ari ka. Unaon na naman. Unaon na lang ka aksyon na Eric, no? Naog ka na lang? Oo, para makaamat-amat na nakat. Ari kita sige, sa may sige. tubang mismo. Oh. Kapit naman ang grocery mo ng area ang lakton mo? Yes, sir. Oo. Amani, no? Dami dako na nga kuno, dami dako nga fire truck kada sa unada. Correct. Maning medyo hinayan dalaga niya. May kabudlayan gawa. Kay kitinandalan balaksyon, Eric. Okay. Ari na kami sa may likod dampi. Oo. Sang Boy, barangay hall. Kakadako nga sa fire truck, hindi ka Bureau of Fire o? Oo, gani man. Amo ni guro ilang nga super tanker eh. Ito din dampi. Dali lang. Ara do may gaso sa unhan mo? Oo. Sa live sa imo da live stream? Gani man. Dali lang action na Eric. Kay tungkol sini turay naman ang mga bumbero fire truck action Eric. Gani. Tao na natin. Oo. Ang aso, mandamol man gyapon nga aso action Eric kari diri nga mga bumbero, ambulansya, padayon nga nag-away sang sining sunog. Ari man diri si Kapitan Subong. Kay isa ni ka duha ka panalgan nga puluyan aksyon na Eric. Pero may nagigya kalayo no, only ang madamol nga aso. Ang ato sila nga makitaan, sila nga aga, ora sila nga hapon. Ano na si Kapitan? Oo. Si Kapitan. Sir, kasino yun nga balay Kapitan? Iyan sa balay ni Ulysses Tagle. Ulysses Tagle. Ulysses Tagle, pero wala siya ka dapat sa Jansan. Ang iya lang ang mga umaga sa kapo nga register. Okay. Iya lang niya balay siya para siya sunog. Ano? Iya lang ni balay ang nasunog. Oo, iyan ang balay. Okay. Iya ni Ulysses Tagle aksyon na Eric. Amo ni ang tag-iya sang balay. Ang madamol nga aso makitan sa diri action Eric ang ikaduha nga panalgan. Sa sini ang ini nga balay himo action Eric sa solid material. Solid gitiya kay simentado tanan. Gani. And reminder ang mga kapulisan. Ulysses sa ara sa Jansan ining si Ulysses action na
Eric, Yuli, no? tagli Di to. ang ilang mga timbang Tugli. ang ara dira. Oo. Arim diri ang mga katapos ang bombero. Basi makapro man ko sa mga Atin yun. ara sa sulod na kung anong ginhalinan sa karayo, kung di naghalin ng karayo. Oo. Pamangkaton ta karon si Sir para sa initial Mm. kay subong sini actioner padayon ang pagig-away man sa mga bombero. Todo ba naman kalayo? Okay. Wala naman kalayo. Todo asul Wait. naman na oh. Way naman kalayo actioner pero Mapping operation nga ginahimo nila da. posible kay may ara na bombero sa pinaka-top rooftop Oo. sa sining puluyan aksyon na Eric, no? Oo. Pero sa sulod sa pinaka-ground floor, nakita na natin may gasiga naman. Oo. Mga tao to, kung mga bombero, mapping operation. Gani. And at the same time, sa second floor, actually so far, wala pa natin kitang iban. Pero sa ang aso na subong gagwa, sa ara na gidya mismo aksyon na Eric sa pinaka-rooftop, no? Dara nagagawa ang aso. Ang sa babaw, ang sa babaw ng ano, dako na tangke na sa babaw na oh. Hindi, aksyon na Eric, ang sa babaw yan, inang sin. Asin na. Sin lang niya makita ni mo. Hindi Okay, ito alagyan. atong tipulong dako sa babaw no na sina, sin. Aksyon Alvin? Okay, dara na kay check tara sa Aksyon Alvin kay medyo ang signal hindi gid mayo dira sa area National Alvin no. Mapping operation ni kuno ginahimo sa mga firefighting unit naton kito wala giman kita sang kalayo nga nakitaan pa magluwas ng aso. Aksyon Alvin? Yes, aksyon na Eric. Amo na yung makita mo sa babaw. May, since nga may alagyan lang, sang tao pagkato sa roof deck, may ginbutangan lang to sang ting. So, hindi siya tangke, Oo. kundi daw makabig mo lang balang nga alagyan lang sa tao, pero hindi mo magyapon sa simento ang ining alagyan aksyon na Eric. Okay. Oo. Kay ongoing pa man ang mapping operation sa mga katapo isang bombero. This time ba si makakuha po kita sa pinaka-latest action, Eric, no? Okay. Kay Ariman diri ang iban pa nga mga fire volunteer brigade nga padayon man aksyon na Eric sa pagpakikawan. Oo. Pero ang second floor action Eric, wala na kita sa may nakita sining nga madamol nga aso. Ang ara lang ginagagawa sa pinakapakadto sa roof deck. Amo Okay. ni ang ginagawan subong sang sining aso. Pero kung taon ta, ang second floor sa nakita naton diri wa daw sa pinakasunod sini gubag damage gid action na Eric. Water Ang damage ground guro sini, na no. Oo, ang ground damage man aksyon na Eric. Pero at least subong sini kung makitaan mo sa second floor may isa ka miyembro sa nga bombero nagsaka na diriya sa pagi man sa ladder no kaya na sila ongoing ang ini nga mapping operation. Ginanataw ba naton si Major o si Chief Inspector ang hepe ba na isang Rodel Legaspi, no? Ginanataw ba sinari naman na siya diri dugay-dugay. Oo. Pero may initial na kita diri action na Eric. Ang arson investigator actioner medyo masako pa. Oo. Kasi dugay-dugay makakuha mo kita sa iya sa pinaka-latest pagkidiri ang isang action na Eric. Sige. Yes. So far, amo ni ang sitwasyon na diri sa sunog nga natabo diri naman sa area sang barangay Mansilingan. Rekta diri sa Mansilingan with action Papang Nixon Tahom. Ini si action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa patulod. Action Radio. Action Radio. Salamat kina sa labing graba dira sa may area sa Mansilingan. Ang balay to certain togli, tagli to tagiasto. Wayan tagiyata kita to sa Jansan gli. Yung mga bilinda ang timbang. Di hibala ko karon sa balay ka report action Alvin kung ano gid ang gidhaninan sa kalayo. Di nagsugod ang kalayo, no? Para nga may baluan ta na karon kung pila ang extent sang damage sang sunog dira no. Ayon ka nakahingago man ang aton nga mga fire truck sa pag responder ay puwerti.
Balikan talaga ro sa aksyon ng Pingraba sa final report niya. May hapon nila kay Jirel Gadudo kag kay Toto Joshua Beya. Monitor si Kuya Japit Piokid Barrera ara man siya gali galantaw man siya no. Salamat gid sa kay Kuya Japit Piokid Barrera. Si Madam Jenny Solgon ara man gali may hapon nila kay classmate ko Romel Pagsubi Ronda. Gamonitor gid sa ato sini nga pagpangalagad karon nga hapon. Sige, Action Radio Philippines Standard Time alas 5:31. Pagbalik naton, dugang ang ato si Maxi Balita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang traffic report sang Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod,
Aksyon Radio. Ako gali si Reyes Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko